Ginatudloan tang aton mga kabataan sang kanta nga nagasiling sa in English, read your Bible and pray every day. Isa lamang ini sa mga ideya, mga punto, mga insights nga aton matun-an sa sining nga leksyon naton sa sining nga semana. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyong masunson nga host. Sa sining aton programa, Ang Pagtuon Subong. Ginadala sa inyo sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College sa Murcia, Negros Occidental, Philippines. Sa sining ation, pasalamat ako mga kauturan nga ang akong partner sa madugay na nga mga panahon halin sa atong leksyon 1 tudtog 4 karon nagbalik siya ang aton former nga din sa School of Theology, ang in charge ng aton Old Testament Studies kag Biblical Languages diri sa School of Theology sa CPAC. Wala sang iban si Pastor Victor C. Montanio. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Ngayong adlaw man, Pastor, kag sa aton nga mga managpalamati, kag ang mga televiewers, ngayong adlaw man sa inyo. Yes, Pastor, ari na kita sa leksyon 6, the reading of the Word, ang pagbasa sang pulong sang Ginoo. Apang sa hindi pa, Pastor, aton na naitamyawon ang aton nga mga kauturan, ang aton mga administrators diri sa Central Philippine Adventist College, si Dr. Miriam Jolie Rizardo, si Ma'am Marjorie Gabat, si Dr. Steven Dilarama, si Pastor Elvin Toledo, ang aton din sa School of Theology, si Pastor Dr. G.C. Aragon Jr., kag ang aton balikbayan nga maestro, si Dr. Jade Glenn Mariano, aton man siya gina-welcome kay magasugod naman siya pagtudlo. Bago lang siya nag-graduate sa nag-graduate sa iyang Doctor Philosophy of Religion. Okay. Majoring sa New Testament. Major in New Testament. Kag kanami na nga partner, Pastor, ikaw sa Old Testament, siya sa New Testament. Dugangan pa sa aton nga mga karaan nga mga pastor diri, ka mga doctors naton. Ang aton School of Theology is a very strong school. Amen, amen. Pastor. Yeah. Aton man ginatamyaw ang aton mga tao diri sa likod sang kamera, Pastor. Si Sir Elberito Paya, si Engineer Frederick Linatan, si Sir Rodel Vargas, si Sir Cesar Cosi, kag si Rodel Largado. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sining aton mga katawan nga wala ni sila sa ilang mga sakripisyo, wala ni ang aton programa. Kag we maintain, Pastor. Kag ang aton subong nga mga viewers, Pastor, hindi na magnubo sa 1,000. Amen. Nagkalabot gani kita 3.5 last time sa aton mga viewers. Kag nagadugang. It shows nga ang aton nga mga Ilonggo nga mga kauturan are still enjoying and patronizing sang aton pag-review sang aton leksyon sa eskwela sa Batika. Praise the Lord, Pastor. Yes. Aton anay basahon, Pastor, sa hindi pa ta mga muyo. Aton basahon ang aton sadsaran nga teksto nga makita sa Hinimihiyas 8 versikulo 8. Nagasiling siya. Kag nagbasa sila sang tulunan sa kasuguan sa Dios. Sing maathag. Kag ginhatagan nila ang kahulugan sa bagay nga mahangop sang katawhan ang pagbasa. Aton ani doko ang aton mga ulo, akon pangabayon si Pastor Montanio sa pagpangamoyo. Langit no namon nga amay, nagapasalamat kami sa tion nga imo naman ginhatag nga sa diin kami magatuon liwat sang imo nga mga hamili nga mga pulong. Kabay pa nga sa among pagtuon subong, ikaw magapuyo sa tagsa-tagsa namon nga tagipisuon
agud among mahangpan ang imo nga tinutuyo kag kabubuton diri sa among kaugalingon pinaagi sa leksyon nga amon pagatun-an subong. Madamo nga salamat sa paggiya kag pagbulig nimo sa amon sa ngalan ni Hesus kami nagapangamuyo. Amen. Amen. Salamat, Pastor, sa matahom nga kalantahon. Ari na kita, Pastor, sa matahom nga pangamuyo. Ari na kita, Pastor, sa reading of the word, leksyon 6. Tapos na ni Pastor ang pag rebuild sang wall kag ang templo itself. So, ari na sila siguro masiling nato ni nga daw medyo inauguration ini o celebration sang ilang sang ilang project nga natapos na. But ang kanami, Pastor, kay before sila nag-happy-happy, nagkaon-kaon, ila anay ginhimo ang pagbasa sang pulong sang Ginoo. Okay. So, do hindi mapatihan bala, Pastor, nga during the leadership of Nehemiah ato natunan nga natapos niya ang project within 52 days, 52 dias lang. And then ang mga katawhan sa palibot nila nga mga nasyon daw na yanghag kag at least na realisar nila nga kung hindi ang Dios ni Nehemiah kag sa mga Hudiyo ina nga project ang pag-rebuild sa Jerusalem, both the temple and the walls, hindi mahimo without the help of the God of this people. Matuod na, Pastor, Yes. ara makitaan sa Nehemiah Kapitulo 15 kag 16 nga natapos gid man ang pagpatukod sa templo or sa Jerusalem, sang wall, within 52 days in the Yes. month of Elul. Okay. Okay. So amo na ang ginatawag nga 6 month na amo na ang 6 month of the Jewish calendar. So sa tapos sini nga natukod natingala gid man ang mga tao sa palibot nga, nga kadali ini lang. nga kuno kadali lang kag ila na sense gid man nila ni bala nga ara ang Ginoo nagaupod sa mga Yes. Israelitas kay ilabi na sa kay Nehemiah mismo. And then after sini Pastor, si Nehemiah na nagpili na sa mga leaders. Nagpili sa mga spiritual leaders, sa mga family leaders. So, amo na ang ginkuan. Nagpili siya sang leader sa mga spiritual leaders kaga nagpili man siya kung sino mangulo labi na ang pagbantay sang citadel sang kuta. So amo na dason ginsettle man niya ang registry nila, Yes. ang mga records sang mga tawo nga ara dara. So amo na. Yeah. So what's next amo nang sunod nga pamangkot? Yeah. Ano ang madason? Madason. Ang kung sa ato lang ang masunod inauguration, no? Inauguration. O ano pa na, dedication. May ara gid man sila inauguration kag dedication kag amo ni ang lesson 6. Kag amo na yung aton tunan. Okay. Sa aton nga Sunday nga election, Pastor, the people gathered. Okay. Kag sa imo ginambal kay na, Pastor, nga natapos sa month of Elul. That is the 6th The month. 6th month. Now, next, the 7th month. 7th month. Kag amo ni ang bulan sang Tisri. Tishri pa Yeah. amo na siya. Kag ano ni, Pastor, ang 7th month? Kay do amo gini ang isa sang pinaka-importante nga bulan sang mga Hudiyo ang 7th month. Isa ka importante ginabing importante nga bulan ini amo nang 7th month of the calendar kay ari diri ang tatlo ka mga dalagko nga piyesta ba? piyesta nila. Tatlo nga mga dalagko nga piyesta, trumpets, atonement kag ang tabernacles, Pastor. So high calendar nila ni, high day nila, high month nila ni kay ara dara, Pastor. So aside from being 7th month, kay ti ang mga Hudiyo are really particular about the 7th day of the week, okay, the 7th month, the 7th Sabbath, the 7-7. Yes. So aside from the 7th month, ini nga bulan amo man ang isa sa mga pagka-importante nga bulan kay sa imo ginambal tatlo ka mga dagko nga mga piyesta ang ara dara. hindi ni piyesta nga kalipay kundi religious festival. So festival. kung aton tanon, kung atong i-translate ni sa aton balanon bala sa aton nga binulan, okay, natapos ang 25 June kay Elul 6 month mo na siya. Okay. 25th day sang day of the month. Sample mo kung mo naton nga June pagka July 1st month sugod na dara dayon. Oo. Ang ginatawag nga inauguration kag amo na ni siya ang ginhambal diri nga ano. Yeah.
On the first day of the seventh Seventh month month, is okay. the day of Feast of the Trumpet. Trumpets. Okay, Pastor, Pastor. may butang tagaan mo idiyabi ang mga kauturan. Ano ang Feast of the Trumpet? Feast of the Trumpet, amo ni sa ka-fiesta nga sa diin preparation, this is in preparation for judgment. Kaya masunod sina sa 10th day of the 7th month, amo nang day of judgment, Oo. day of atonement. So Yes. there is a preparation. So amo ni ang mga tao sa first day pa lang kinahanglan maprepara na Ma-prepare sila na. for the coming day of atonement, Yeah. Pastor. Nga ikapulo. So kapulo So na siya. sa aton pa they are being warned. One. nga There is a 10 days kamo nga mag-prepare because on the 10th day is the day of atonement. okay. That's the final day whether God will accept our prayer or not. So, day of judgment na siya. day of judgment. So, amo ni nga day of preparation, day of soul searching, no? Ginatawag nga confession, kung Yes. mahimo pa lang. Oo, So, amo ni magpinay ang sa luhay. luhay. Huna-hunaon ng mga sala, bayran ng mga utang, Amo ano gina, pa, Pastor. nga mga butang. So, and this is what had happened. Oo. Kag ang isa pagidi pastor nga at least pagka 15th day is the Feast of Tabernacles. Feast of Tabernacle, Ano naman ni Pastor. ang Tabernacle? Feast of Tabernacle, amo ni ang piyesta nga sa din ginasaulog nila, Pastor, ang deliverance sang Ginoo sa ila, kag ang pagbulig sa ila sang Ginoo sa Yes. panahon nga sila nag-travel from Egypt to Canaan nga sa Canaan Nga nga sa wala Ginoo. ginbayaan sa Ginoo Wala sila ginbiyaan sa Ginoo, gintagaan sila, ginsuprayan Sa gid ila sa kanang Ginoo. and that's So sa correct. sininga panahon nagapuyo sila sa kayang-kayang bala. Tabernacle. Booths na siya. Oo. So hiwato nila ni sa sulod sang pito ka adlaw nga feasting, kag ang ikawalo nga adlaw amo na ang day of high day nila ni, a day of worship and ano nila. Yes. Oo. Say, nakitabo ini. Oo. Kag for sa sulod sang 70 years, this is the first time they have done it. Okay. Within sa Jerusalem. Nalipat Kay sila, Pastor. Oo. Nalipat sila sinimo kay kung atong basahon ang passage nga pagbasa pa lang nila, paggada na kapagbasa nakitaan nila nga ara gali isang ginatawag nga celebration, piyesta nga Yeah. nalipatan from the time of Joshua until that day wala gid nila na sa ulog ini. Yes. So it was during this time nga nakita we need to celebrate the day of Yeah, and that's correct, Pastor. You see, nagbalik sila after 70 years. Okay. 70 years. Sa tapos sila nga ginlusob sang Babylonia, nakabalik sila 70 years. In other words, ang isa ka tuig nga bata sa ito nga panahon, 70 years old na. Oo. Kag may mandamo nga mga uling tubo nga wala na sini ka experience kay ti nalipat sila sini, wala na ni ginhimo within 70 years. So, ang iban sini bag-o pagid. Ang iban sini ano pa kag amo na siya nga at least everybody was excited to participate in this inauguration, in this celebration, because wala na nila mahimo sa sulod sa mga almost more or less 70 years or even more than 70 years. Pastor. So, amo nali na inaya nang nag-gather ang ginhambal sa sang kuan sang Nehemiah 8 nga ang mga tipo ang mga tao nagtililipon. Yeah. Nagtililipon dira sa plaza, sa plaza lang sa square, Mm. no. And then sang nagtilipon sila, ilang nga gin-invite gintawag nila si Ezra. Si Ezra. Amo ni nga aton Nagbasa Monday. sila, amo nang Monday na a reading of the okay. Kasi sa Monday naton nga leksyon, Pastor. Okay, nagtipo na sila. And then everybody was excited because there were a lot of them who might have the first time nga experience ini. Okay. So, everybody was excited. Sa ara na subong, ari na si Ezra diri. Nagwa naman ang presensya ni Ezra being the scribe. Siguro siya ang nagtago sinang scroll, Pastor. Scroll na siya. Oo, kay being a scribe. Siguro iyam na ginsulat o kung ano dira ginkopya yan na sa mga original nga mga ano ni nga mga writings nga ginkopya ni Ezra kag nahimo niya nga isa ka scroll. Okay, bugat siguro nga scroll, no. And then half a day ila ginbasa, Pastor, during the time. The first thing they did is to read the 10 Commandments.
Kanami isang ilang inauguration, Pastor, no? Yeah, oo. Kaya ang pagsugod sila ng inauguration, magtililipon sila. Pagkatapos, ang first nga move nila, mo pagbasa sa Pagbasa. pulong sa And then, Ginoo. ang akong Ako pagid nami pastor. nga sundo, no? Yeah, Amo and tani that's niya. correct. And then, akong pagid pastor, tunga sa adlaw nga Tungo sa balik-balik. balik-balik basa. Yes, Ning kuan balik-balik. ining hanggang Torah or the Yeah, law or the to. 5 books of Moses or Yes. God's instruction. Oo. Amo na. Ginbasa gid Manila, Pastor. Yeah. Kag Yun ba aside sa from that, ang 10 Commandments, Pastor, kay atong leksyon nag-mention about the 10 Commandments. And of course, included in the 10 Commandments is included in the Torah. Okay. Ang punto ko di, Pastor, nga ang ginabalik-balik. Siguro kapila ni balik-balikon. Basahon nila Yeah, ang basahon ang pulong sang Ginoo. Kay ang Torah ara dira nakabutang, Pastor, ang instruction sang Ginoo para Yeah. sa ila. Oo. So kinahanglan makahibalugi sila kung ano gid ang instruction kabubuton sang Ginoo para sa iyang mga tawhan. Isa pa nga basahon nila kay pinagi sini nga pagbasa daw na sense nila ara dira ang kuan mong istorya man sang ilang nga kinabuhi mo. So ma-remember nila kung paano ang Ginoo nangin matinumanon sa iyang nga mga matinumanon sa Yes. iyang mga katawhan sa pihak sang ilang nga pagka makasasala. So makahibaluman sila nga gali may depekto sila. Yeah. So pinagi sina makaano sila makapamalandong sila kag mangayo sila sa kapatawaran sa Ginoo. Ang isa pa gid nga purpose nga kinahanglan basahon nila kay ini, Pastor, maghatag sa ila sang ginatawag nga purpose and meaning sa ilang kinabuhi. Yeah. Kung kay nga man ang pagbasa hindi lamang head knowledge kundi it should be transformative mo. Yeah, Ma-transform sila pinagi Nga sa ikabuhi. Oo. kabuhi nila ang pulong sa Dios, so ma-transform sila pinagi sa pagbasa, pagpamati kag pag-explain sila nanungod sa pulong sang Ginoo, Pastor. Yeah. Kanami sinang punto mo, Pastor. Akon hulamon ang ginhambal ni John Pulane, isa sa aton mga writers naton naghambal siya nga ang pagsadi naton sang book of Revelation is not only to satisfy our curiosity of what will happen, but ang importante nga ina nga mga knowledge nga aton makuha will be transformed in our lives amo gid. today. Nga ina nga ginhambal sang Revelation aton ikabuhi sa subong nga mga adlaw. So amo man ni. Amo man ni, Pastor, Oo. ang nga hindi lang tungod nga mabalaan nila kun apang matransform kanami sa imo nga word nga gamit nga matransform, mabalhin sa adlaw-adlaw nga mga binuhatan. May isa pa gid ko, Pastor, nga insight nga nakuha diri nga ang ginabalik-balik reputation. Sang estudyante pa ta, Pastor, pero may taga-memorize. Oo. Kung mag-memorize kita, gina-repeat naton, pero may gina-repeat. Okay? Sang gamay pa ko, hindi gid ko malipat, Pastor. Kaya nga amon nga maestra, naghambal nga, dumduman yung gid ang birthday ni Rizal. Ti, gamay pa ko, Rizal was born in June 19. Rizal was born in June 19. Kapila ko na balik-balikon. Oo. Kay may ara gali, Pastor, nga psychological effect ina. Nga kada gali sa imo gali may sa aton nga utok may neuron and dendrites kita dira axon. Okay na. So kada hambal naton isa gali na katumbok sa aton nga utok. Na. So the more nga imo na gina-repeat, sige na siya sang tumbok dira nga makuan. So tungod sa kadamo, there is a great tendency nga mag-abot ng panahon, madumduman mo. Madumduman mo. Sa liwat-liwat. Sa liwat-liwat. So, amo gali ini siya. Nga ang repetition, it is because ang mga leaders wanted, nga nagakinahanglan, nagapaabot, nga madumduman gid ina sang mga tao. Oh, sige nila balik-balik, nga repeat the same thing over and over again, mahimo na siya part sa imo utok kag sa imong kabuhi. I really agree, Pastor. Okay. Pastor, nga ang gindivide ni Nehemiah ang mga katawan sa two groups. Samtang nagbasa sila kag ni Ezra. Gindivide nila the first group of 13, the second group of 13. Okay, ang the first group of 13,
sa aton leksyon naghambal nga amo ang nagabasa. Nagabasa. But ang the second group, amo ang nag-interpret. Naga-interpret. Amo Okay. ang nag-explicar. Yes, Pastor. May ara sang kinahanglan sa nga may ara magbasa kag may ara man sang Nag-interpret. naga-interpret or ang atong O kung leksyon nag-explain. naga-explain naga-translate sini. Kag ang atong leksyon nagahambal nga posible nga ini nga mga katawhan tungod sa kadugayon na nila nga nagpuyo dito sa lugar nga sa diin sila nabihag. They learn a lot of culture dito, nalimutan na nila kag ang language, Aramaic, hindi na Hebrew, hindi na ang Torah Hebrew, so kinahanglan nga paintsindihon gyud sila ano gid ang kahulugan sang pulong sa sang Ginoo in Hebrew. In Hebrew. So importante gid nga may ara sang mag-interpret, magpahibalo sa ila, mag-translate sila kung ano gid ang kahulugan sining sining sa pulong sang Ginoo, Pastor. Yes, kanami pastor no. Pareho bala pastor sang ideya mga kauturan nga may mga Pilipinos pastor nga natawo sa Amerika. So ang ila natubuan dito American language. Oo. Pagabot diri sa Pilipinas, gahambal man sila in English pero ang accent English. Pero by blood and by flesh, they are kurapa mangyapon ilong pero Filipino gid ano pero English ang hinambalan, ang accent ya British accent, American accent. Di nagpauli sa Pilipinas, nakabasa sa mga inilonggo, hindi ginila matungkad mayo. And this is what happened. Kay 70 years na sila dito, more than 70 years na sila dito sa Persia, kag sa Babylonia. Okay, ang ginahambalan dito Aramaic, and then ang Torah, ang napulo kasugo, was written in Hebrew. So may ara gid communication gap mo. May communication deficiency. Nga ang imo na hibalaan niya is Aramaic, pero ginbasa sa imo Hebrew. So that's why it has to be explained nga amo ni ang kulugan sa Ilonggo, amo ni kiti akong mga bata sa una sang gagmay pa sila. Paano ano na ang matahom? Oo, sining ko beautiful. Oo, matahom. Hindi sila yung makagrasp kung ano ang word nga matahom. And other Ilonggo, madalom-dalom nga Ilonggo, nga hindi nila mamangkot pa sila paano ni ang amo na sa Ilonggo. Ano na siya? Ti imo pa English, imo pa sometimes Itagalog for them interpret mo. Explain mo explain mo. para maintindihan ang And this is what happened, Pastor. Amo nang natabo. Nga ang may naga-explain, ginbasa. Supposed to be, hindi na na-explain kay ang pagbasa. Daw pareho lang nahiligay noon nga basa ka nga explained already, but yet it has to be explained because of the language barrier. Kasi pa kung tanaw naton pa na sa isa nga panahon, Pastor, wala sang libro mo. Limitado ang libro. Yes, Scroll na siya. Kambalo scroll. Kag usually ang ginahimo nila para makahibalo sila sang pulong sang Ginoo, ginakomit nila sa memory, Pastor. Apang ini nga mga factors hindi wala kayo na wala kayo na disseminate ini sa tao. Tungod kay dito sila sa ilang sa lain nga lugar. Ang ibanin kadadamuan wala na commit sa memory ang pulong sang Dios. Kag ang iban wala access sa templo nga sa din makabasa sila sang pulong sang Ginoo. So there's a need nga kinahanglan basahon. Lain subong yang ang Gideon siya nagapanghatag libre nga Bible sa balay naton may mga Bible. Pero ti ang scroll normally ara lang na sa templo yan. You have to go to the temple and read. Tika wala man templo. Kay wala man templo. Guba man ang templo. Ara lang kay Isra ang ginakaptan niya lang natago sa baol gud ni Isra. And that's the first time people was able to see. Nakabati. To see itself the scroll. And first time nga makabati sila. First time nila nga makita ang scroll itself. Kag first time nga makabati. Kag strange ang language kay Hebrew. They are used to Aramaic nga ginagamit dito sa Babylonia kag sa Medo-Persia. Yes. So amo gid nga may binuligay, pagbasa, pag-interpretar, pag-explain sa pulong sang Ginoo, Pastor. Importante gid na. Kag bisan pagani pastor sa aton subong, we ang aton kabataan we need to explain.
bisan gani ang aton nga Sa mga worship man lang sa gani worship natin. oo, sa worship gani kung isa ka dugay ang worship nagapangayo explanation ang aton mga asawa, aton kabataan, ang aton bisita nga ara din na we need to explain even though ang aton leksyon daw medyo black and white ng aton leksyon pero still we need to expound, we need to explain further much more nga first time nila nga nakabati naman sang pulong sang Kang nga nag-explain pastor nila lang basta mga Levites sila kang mga taong ara connected sa Yes. temple. So ilagid ni nga profession Yeah. ang pagpanudlo kag pagpainsindi sang pulong sang Ginoo. Amo na So, siguro mga pare ni sila ka mga Levites and they were chosen people. Oh, nga sila lang ang not necessarily authorized but they are more knowledgeable to explain. Oo. Kag siguro may mga edad na ning kalabanan Okay. sa ila. Ano ang response ng mga katauhan, Pastor? People response. Nag-amen. Amen. Amen. Pastor, ano ang Pag kulugan open sang pala, amen? so be it or So be it. amen. Okay. We agree or Yeah. we ano. Amo na ka Pastor Black kung kisa kung nanamian ta sa prayer at the middle of the prayer kung nanamian ta sang isang nga nagapangamuyo ang aton reply is amen. Amen. Yes. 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 So be it. Kabay pa. Sa Ilonggo ang amen is kabay pa. And then they started to weep. Naglihilibion sila. Oo. Kag they started to give food and share to others because pila ni kaadlaw nga gather sila, no? 10 days and then Day of Atonement and then on the 15th day another 8 days after the 15th day the day of Feast of Tabernacle. So they shared food to each other. Okay. So pastor daw siguro daw ka nami lang sige padala mga asawa sa mga pagkaon, suportar, pamahaw, okay, kung sa ilong Cebuano papainit. Oo, kay people are gathering at the square sa tunga gid. And then most likely nga ako nakita diri pastor, ang kalabanan nga ari diri mga lalaki. Okay, kaysa say naggugani ang mga babae separated. So most likely ang ara nga nabilin permi nga nagagather dira are men and the women nagapalauli, nagaprepare luto kag nagadala dira ginasuplayan ang mga lalaki nga ara dira. And then few children and of course some women ara man dira nagaparticipate. But many of the women nagapauli kag nagaluto para lang sa pagpakaon kay the whole day ara da sila mo sa square. Ang response sa sina tao, naghambal man siya diri pastor, the people wept because of their transgressions. Amo ni ginhambal man ni Ellen G. White sa Ministry of Healing. They wept, naghibi sila. Tungkol they are struck na natandog isang Kaya ang iba sa to history to mo. Nila mo, istorya kung nila. paano ang Ginoo Bulig sa ila. nagbulig sa ila and now paano ang Ginoo nagsaad sa ila but now they were slaves already. Gisuklian nila sang ilang nga pagkamali na paso. Manila paso. Ako nakita ko ni pastor, ang nakita ko ni pagbasa, basi pa lang pagbasa dito sa Book of Deuteronomy. Kaya ara dala nakalista dira ang ang covenant renewal bala sang mga katawhan nga sa diin tumano nila ang saad nila sa Ginoo nga sa din ang Ginoo man nagasaad nga mga-bless sa ila. Apang nakitaan dito ang pagkamali na paso nila tungod sa pagkamali na paso nila makaangkon sila sang sang ginatawag nga paghukom nakita nila gid nga na feel gid nila nga amo nang rason kung nga nabihag sila tungod sa ilang nga despite of the goodness of God, despite the mercy of the God, faithfulness of the Lord, the goodness, the mercy of the Lord, still, and then despite of the covenant of the Lord, nga saad sang Ginoo sa ila pinagay kay Abraham nga himo sila peculiar people, yet anong natabo they became slave. So samtang ginabasa pastor, tandog ilang mga tagipuso amugid gali ni natabo no? so, Lulo. sino ba lang hindi maghibi no nga amo gali ni ginhimo ni tatay o amo gali ni ho ti karon amo ni kaluluoy kita
At least they started to recognize that indeed may mga sala. Nakanami man siguro, Pastor, nga from time to time, kung may ara sang inauguration bala, Pastor, may inauguration sa atong building, aton nga basa ako man ang mga saad sang Ginoo. Yes. Kag aton man i-recall kung paano ang kaayos ang Ginoo sa aton nga kinabuhi, kung paano man ang responses naton sina nga pagka maayos ang Ginoo sa aton para sa sina ma-feel naton kung diin gi kita Yeah. diin gi kita nabutang bala, Pastor, kung sa diin kita sa tubangan sang Ginoo. Yes. Kag pinagis na maka-create ni sang response sa aton nga maka-repent kita sa aton nga sala, maka-confess kita kag manumbalik liwat kita sa Ginoo. Yeah. So, Ato ni Pastor ato ni himuon kaysa karon nga Miyerkules sa November 6 may The reading groundbreaking kita sa School of Theology building. Usually ribbon cutting na ba? Yeah. Tapos ribbon cutting, wala na rasang cutting kaon pagkatapos sina Yeah. pauli na. Siguro- Mahiguro, Pastor, siguro nga. Himuon tiniguro sa November 6 nga mag-groundbreaking kita. We will trace some history of the School of Theology diri sa CPAC. Mga kauturan, mga pastors, nga graduates ng CPAC, mga ginikanan. Pasalamat kita nga this November 6 may ara nga groundbreaking sang anom ka mga classrooms, building sang School of Theology. Amen. So, Praise ang the School Lord. of Theology sa karon amo lang ni ang schools diri sa CPAC nga wala pagid ka lingon nga building. By now, we will be having a separate building nga ginatawag School of Theology Praise the building. Lord. Praise the Lord. So, ato ni buhaton, Pastor. Okay, Pastor. Oo, Para nga ato ni renewal treason, sa aton renewal, commitment, commitment sa naton. Ginoo. Nga at least pasalamat kita sa Ginoo nga ginsabat na sa Ginoo ang aton madugay na nga mga handom kag pangamuyo nga may ara kita nga aton ko galingon sa School of Theology. Yes, sa Thursday, Pastor. Joy of the Lord. Okay. Tisiling ni Nehemiah, okay lang maghibi kita. Maghilibion sila. Maghilibion Okay, kita. pagkatapos, Oh, pero magpangalipay kita. For what reason, Pastor, nga why they have to rejoice in the Lord? kinahanglan man magpangalipay sila. Kaya nga man, natuman ang saad sila sa Ginoo. Umuara na ang Ginoo, bangod sa ilang nga pagkamakasasala, ang Ginoo, bisan pa sila makasasala, gindawat sila sang Ginoo, ara ang kaayos ang Ginoo sa ila, matinumanon ang Ginoo sa iya nga saad, ginbuligan sila nga mapatukod na ang templo, ang kuta, ang Jerusalem, tapos na. Tapos Di ano na. pagid nga, kinahanglan mag-ibi. Dapat mag-celebrate. Yeah. So, Tapos kita hibi, now it's time for us to celebrate rejoice. the goodness Tapos of naton God. makita ang aton koglingon atong mga failures in the past. Siling ni Nehemiah, stop crying. This is now time for us to rejoice. Why? Ari na kita balik sa Jerusalem. Hindi na kita mangulifon. We have now the freedom. So let's rejoice because of the goodness of the Lord. If it is not God, hindi kita kabalik diri. Kung hindi ang Ginoo, kung sa aton lang, hindi kita kay kabalik. Tiyan mo man na mga kauturan, nga kung sa aton lang, hindi kita makaangkon sini nga mga kadalagan. But God is good all the time. all the time. Yes. That's why we have to rejoice. We have to be happy in the Lord. Kag pastor, ang Kristohanon nga happy, makita sa ilang kugalingon mo. Oo. Hindi Kay, lang mugot permi. mga ni, siling ay ano ning mga Kristo, ano ning mga Adventista, permi lang niga painit man. Oo. Na di hindi makita. Makita gid ang ang pagka malipay yun sa kinabuhi. Enjoy life, enjoy Yeah. life because Enjoy life. God is giving us blessings. Blessings. Blessings sa katadlaw. Na. So kung maara ang joy, ara ang kalipay sa aton mabutang ni sa atong guya, matakdan mga iban. Yeah, ma-transform sa imong ginambal transform in our lives. Malipayon. Makita ang aton kadalagan because mga kauturan, in the Lord we are victorious. May kadalagan kita. And siling ni Dr. Montaño, it should be seen and has the transformation in our lives. Nga makita sa aton kaugalingon ang kalipay kag ang kadalagan sang Ginoo. Nga makita sa aton as Christian. Pastor, way nakita panahon. Last word nimo, Pastor. Diri nakitaan ko sa siningil leksyon ang pagka-importante sang pulong sang Ginoo sa Yep. aton nga kinabuhi. Sa tanan nga aspeto sa aton nga kinabuhi, Pastor, kinahanglan maibutang gid naton foremost sa tanan ang pulong sang Ginoo. Yeah. Kaya ang pulong sang Ginoo amo ni ang iya nga kabubuton para sa aton nga kinabuhi. Amo ni ang maghatag sang giya sa aton. Kung ang Ginoo naghatag sang giya,
sa panahon ni Ezra kag Nehemiah, siya man ang maghatag sang giya sa aton subong. Kag hindi lamang siya sa pulong sa Indo, dira naton makitaan kung ano siya nga Dios sa aton nga kinabuhi. So kinahanglan gid nga himo naton permi ang pagtuon, pagpamalandong sang iya nga mga hamili nga pulong. Salamat, Pastor Kanami. Mga kauturan, aton gid pirmi dumdumon nga in every celebration naton, hindi ginaton kalimtan ang Ginoo. Kung isa, Pastor, sa mga aton mga celebration na kapasar aton kabataan sa exam, licensure exam na doktor na abogado na nakapasar na. Kung kaisa daw malipat na kita sa Ginoo. Pero sang wala pa, grabe ang pangamuyo. Tanga Lord, papasara lang ko. Pero pag abot na sang result, daw malipat na kita sa Ginoo. Oo. Nagkinasadya na. Himbinalakhak na. Okay. Di kung kaisa, nagsilinaot na. Oo. Di kung kaisa, may mga pagkaon na nga hindi nami nga mga pagkaon. Malipat kita sa Ginoo. But right now, we have learned our lesson from Nehemiah. Nga ang ila una nga ginhimo after they were successful sa pag-rebuild sa Jerusalem is to recount God's goodness through their experiences, and then after that's the time silang Nehemiah rejoice in the Lord always because of God's goodness. Mga utodway ginamon siguro mahatag ang tanan nga inyo ginapaabot, pero kami ni Dr. Montaño nagapati nga nahatag namon, napalinto namon sa inyo ang mga major kag mga importante nga mga punto nga aton masiding kag aton masaghaw sa aton nga leksyon sa sini nga semana sa eskwela sa Batika. Aton idoko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Nagapasalamat kami Ginoo sa mga leksyon nga amon na panginhas sa karon nga semana kabay pa nga ini magahatag sa amon sing dugang nga pagtuo kag pagsalig kag pagpadayon nga pag-alagad sa imo tubtub gid sa imo nga pagbalik. Salamat nga imo ginsabat amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen.